Action firing line. Hindi nakikitaon aksyon Nelmar, no? Kay daw ari lang kita sa bawah pangano, no? Nag-fag siya, no? Action firing line. Budlay, no? Sige lang. 57 minutos na kaligad sa tak ng alas 6, Action Radio Philippine Standard Time. Okay. Action firing line. Mamanakinas ang aga mo, no? Bala mo may kristalan ding hulot sa amon, no? Sa technical control ka sa amos rin, many amos rin announcers both mga ka-action. Unahon tanay ang lakat sang tiyempo, ang information ko, mayara naman panibag ko naman ng LPA. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather update. PDMPD, Action Gun Republika, Action Gun mayong gabi, please kabin. Sige, action mar mayong gabi sa aton mga listeners. Ari lakat sa aton tiyempo sini nga gabi, no? Martes kita karon September 20 tuig 2022, no? Kitaon siya visible ang low pressure area ni daw active ni sa katama, nagabaga-baga ni siya sa aton zoom earth nga sa tilay Bajeryo. Porte. Ari siya nagaantad sa distansya 715 kilometros ang kalayoon niya sa nasidlangan sang Baler, Aurora. Although nga 15.8 degrees north latitude siya, layo-layo isa sa aton, enhance siya pagyapon ang southwest monsoon, no? Kagway labot sina may ara tropical depression na kagabi daw low pressure area lang yung subong tropical depression area sagwa pa sa Sangpar, no? Sagwa pa sa Sangpar ang iyang tinubuan daw ara sa babaw sa Northern Marianas, extreme northern Luzon ng Japon daw nagkapalalagyo sila. Okay, kason komplementar ang prevailing dominant weather system naton wala labot sa LPA ang habagat o kon southwest monsoon ari sa central Luzon, southern Luzon kag diri sa aton sa Kasayan, no? Region 6, Region 7 kag 8 o kon western, central kag eastern Visayas, no? Idulot yan ni ang magalumon nga kalangitan sa gihapon may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob partikular sa mga lugar sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, sa Bicol Region, Mimaropa. Diri sa aton sa Western Visayas kag kaprobinsyanan sang Samar. While ang iban nga bahin sang aton kapungsuran nagapabilin nga generally fair weather lang sila kag may pag-uum-guum lang ilang kalangitan hasta nga magalumon ang ilang kahawaan nga may dala ni siya naligwin nga mga pag-ulan sa gihapon o kon pagpanag-uob nga tugaman sa gihapon sang southwest monsoon o kon habagat ginaupdan sang localized thunderstorms. Ang aton nga forecast wind kag coastal shorelines, no? Ang aton conditions ang aton coastal shorelines. Ang Visayas kag sa iban nga bahin sang Luzon na isa lang. Ari kita ya sa ang Luzon ari sa Makanay hasta sa kasarangan lamang nga huyop sang hangin. Magahalin sa nabagat na nakatungdan pakadto nakatungdan southwest to west, while diri sa aton sa western seaboard sang Kabisayan ari kita sa kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin man sa gihapon nabagat na nakatungdan padulong sa nabagat na nakatungdan o kon southwest, no? Kag slight to moderate but diri sa aton sa western seaboard kasarangan nga pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga ang wave height naton 0.6 hasta 2.5 metros ang aton nga astronomical tide. Kag sa alas 10:34 sini karon nga gabi ang hunas naton 0.3 magabalos ang tao alas 2:52 buwas pa sa ugto 0.9 metro ang kadalumon. Kag alas 5:46 dugay-dugay. Way lang gidugay, no? Alas 5:46, alas 7 nagali. Way lang gidugay. Nagtunod siya ring adlaw. Butlak naman siya alas 5:37 buwas. Nagahagboy kita 25 hasta 31 degrees Celsius o 87 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Manila kat sa aton chipo sining gabi. Action mar. Sige gan, Action Gun Republika, salamat gan ng gabi. Action firing line. Gun Republika, PDMPD, Provincial Disaster Management
program division pila na ka mga LPA nga nagalili lang sa sato na no. Normal na nga senaryo diri sa kalibutan. Action firing line. 2 minutos nakaligad sa tak ng alas sa Suete Action Radio Philippine Standard Time kung mayara ka mo sang luyag ipadala nga mga mensahe sa atos ring live stream sa mga nakalag-in na sa monitor na sa Facebook Live sang Action Radio Bacolod. Ipadala direkta dira no ang inyo sa ring komento, opinion kag reaction sa mga balita isyu nga ginatalakay naton. Action firing line. Sa mga ka-action ta nga overseas sa Filipino workers nga nagamonitor na sa atos ring live stream sa akong tumalabutan sang signal sa ring waragwagan DYEZ Action Radio Bacolod dari sa pungsod sang Pilipinas. Welcome sa Action Firing Line. Action firing line. Ano ba na ang mga balita nga dapat nato sa ring sentrohan subong gabi? Unahon ko muna ang sa balita nasyonal, balita pong sunod, ang reklamo angot sa pagdaog sang kandidato sa nakaligad nga eleksyon kag kung ano bala ang palaaboton sang barangay kag SK nga piniliay. Action firing line. Unahon ko amo nang ginahulat kung san ugid bala, kung sa pamangkot, kung dayon o kung hindi. Ako mahambal ko 90-95% nga hindi madayon ang barangay kag SK election. Bangod subong ang ginapinsar sang Kongreso, amoya ang paghingagaw nga madesisyonan sang pinal ining plano. Action firing line. Ang balita nga ang hagna o kun ang bill sa bayan sang Kamara o kun House of Representative nga nagaduso sa pagpaisol sa ning 2022 nga barangay SK election BSKE nga ginatawag na ka-action nga ang original nga schedule 3 December 5 sa ning 2022. Ang balita nga naaprobahan na ini sa ika-3 kag pinal na nga pagbasa, 3rd kag final reading sa bahin sang Kamara. Action firing line. Ari damo sang permega pamangkot nga ano gid balahaw ang mga proseso nga dapat sundon para mabalaan kung ano gid ang matabo. Subong bisan mismo mga pila ka mga opisyal sang barangay, may kapitan man o kon kagawad, inigiban tanan na, pero may ara nga way gani ay isang hibalo kung ano gid ang ginatawag nga proseso sa siring pag-file sang hagna kon bill. Action firing line. Ang iba nagapanindugan siling nila hindi madayon ginaya ang barangay nga eleksyon. Ina bangod wala pa sang desisyon. Action firing line. Correct gid man na nga punto kay manti wala pa naman sang pinal gid nga desisyon. Pero ang tuod-tuod sini kung usuyon nyo, usuyon ta ang dalagan sa gidaduso nga postponement, sadto ginasiling ko na nga daan nga laban-laban gid nga hindi madayon. Hindi lang dayon madali-dali ang pagdesisyon kay may dapat sundon gani nga proseso sa pag-file sang hagna. Action firing line. May ginatawag nga legislative process. How a bill becomes a law. Paano bala asikasuhon ang hagna agud manginisa ka kasuguan? Hindi hamak trabahoso kung usuyon tagid isiperar mo ang hagna o kung ipipreparar mong hagna. Iduso sa first reading. I-consider kag aksyonan sang komitiba. Iduso sa second reading hasta sa third reading. Action firing line. So ang natabo subong mga ka-aksyon tapos na sa third reading. Kag ang ginaisoryahan ta diri ang sa bersyon pa lang sang Kamara o kon House of Representative. Ngati nagabugos na mga ka-aksyon ang aton mga halangdon nga mga kongresista. Action firing line. Pagkatapos na ang matabo, i-transmit ni ang naprobahan nga hagna, i-transmit ni nila sa bahin sang Senado. Taas-taas sa Senado, kubaras kamara. Ang Senado, amo naman na ang mag-aakto. Action firing line. So kung kamara, ara na, may desisyon na
aprobado na sa bahin sang Kamara. Kung isipon tatong binutuhay makaaksyon, hindi hamak kadamo sa nagbuto pabor nga ipaisol ang barangay ag SK election. Jutay lang tama to ang hindi magpabor. Action firing line. Way mahimo daogid ang majority nga ginatawag. Pagkatapos sa Kamara nga aprobado na gid man, may conference committee may conference nga paghimuon kag kinahanglan pa sang approval diri sang Senado. Ang ulihiti amo nang pag-aprobar kag pagpirma ni Presidente Bongbong Marcos. Anong pwede himuon sa presidente sa ginaprobahan nga hagna, no? Way pa maaprobahan sa Senado sabay sang Kamara pa lang naprobahan. Action firing line. Prote lantaw ko nila man laban man rin, takway lang tugabang madalhay ni, no? Pag saka ni sa bahin sang Senado, laban-laban ni pasar Manila ni sa third kag final reading mga kaaksyon. Anong pwede? Ibutang tabi, permado na, kung aprobado na sang Kongreso, ara na, na transmit na sa labisa ni Presidente Bongbong Marcos Jr., anong pwede nga himuon sang Presidente sa approve bill. Number 1, pwede yan nga permahan, ina kon pabor siya, no? Permahan yan sigida. Kag kon mapermahan makaaksyon, diri kita makasiling ati, tapos ng away Action firing line. Tapos ng bulang, dayon na ang eleksyon, o kung dayon, hindi na madayon ang eleksyon sa SK kag barangay. Pero may isa pa siya nga pwede himuon sa approve bill nga gina-transmit sa yesterday nga opisina. Amo ning ang tawag veto. Ang pagveto, ang hindi niya pagperma, ina kung may ara siya sang wala na luyagan nga provision sa approve bill. Action firing line. Kadumdum ka mo to sa SIM Registration Act. Dibla, approve bill man to sang Kongreso nga gin-submit sa kay Presidente Rodrigo Duterte pero wayan permahan sa baylogin veto niya kay may provision to nga hindi sa luyag. Action firing line. So gin-refile to liwat mga kaaksyon. Kagti sigurado ko nga masaka man liwat sa opisina ni Presidente Bongbong Marcos. Balik sa barangay SK nga piniliay, no? Lantawon ta kag balikan tabing habyog ni Presidente Marcos na nagligad. Dabatian ta naman kung nanong tindog na rin ni Presidente Bongbong Marcos may mga ginbuyan na ni sa kapalayag angot sa papaisol sa ning SK kag barangay nga piniliay. Kung ako maglantaw tinaw pa sa tubig sang tuburan, klaro pa sa alas 4, kag mas nagaidlak pas bulawan. Action firing line. Ang iya palayag. Nga kung ano ang madesisyonan sang Kongreso, way nasa sang bunggo pa sa lumpat nga istorya kung mapasa na ang approve bill sa labisa sang Presidente, no? Masabit na sa iya, perma na lang ang ginahulat kag tapos ng istorya. Una sa balita. Una sa aksyon. Las 7:10 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano pagidibas sa nga balita nasyonal? Reklamo angot sa resulta sa nakaligad nga eleksyon. Ang ginatuwag nga petisyon sang nalutos nga kandidato bala kontra sa iya sa kasumpong nga nagdaog. Sama-sami ang petisyon ginabasura ni bla. Dabo na nagpetisyon pero ang kalabanan ginabasura ang petisyon. Action firing line. Ihemplo ko sunod sa Bacolod nga ang petisyon sang napiyerde nga kandidato sa pagkaalkalde Bing Leonardia ginbasura sang Comelec ni bla. Kag ang desisyon nagpabor sa nagdaog nga si Albi Benitez. Pero subong ang balita sa probinsya niya sang Albay. No? Sa probinsya sang Albay, ang Comelec nag-disqualify to kay Albay Governor Noel Rasa sa 2022 nga provincial race. No? Gindisqualify siya bilang nagdaog nga gobernador sang Albay nakaligad nga eleksyon. Action firing line.
Kay ang reklamo bangod sa ginaakusar nga pagsupak sa election code provision maikang tanan sa public spending ban. So ginpaboran sang COMELEC First Division ang petisyon. Ang nagpetisyon diri, of course, ang napiyerde nga si Legazpi City councilor candidate, no? Konsihal ang nagpasaka diri pero napiyerde, no? Ang Legazpi City Council candidate Joseph Armugila. Action firing line. Ang reklamo ni Armugila nga dapat is disqualify ining si Rosal. Si Rosal sadto nagatindog bilang Legazpi City Mayor mo bangod sa pag-aprobar niya siyang cash assistance para sa mga tricycle drivers kag mga senior citizens nagligad nga bulan sang Marso kag bulan sang Abril. Sa simple nga sugilanon, ining si Rosal ni sang siya pang alkalde sa Legazpi City, maigin padagtag siya nga kwarta sa mga drivers sang tricycle kag sa mga tigulang. Action firing line. Akon si Armugila ang pahambalon, gapati siya nga ti supak na akon violation na o kon election offense sa idalom sang Section 261 sang Omnibus Election Code. Gindisburse ni Rosal ang pundo sang gobyerno within 45 days antes ang regular nga eleksyon. Action firing line. Yang desisyon sang COMELEC nagasiling permado ini sa mga commissioners nga Sanday Socorro Inting kag Aimee Firulino. Kapon lang ni Monday, September 19, ginapagwa ini nga ruling o kung desisyon mag-action. Ang desisyon nagasiling naway sang duda nga ang payout sang cash assistance sa mga tricycle drivers kag senior citizens ang makabig nga social welfare kag development activity nga sakop sang prohibition. Action firing line. Hindi man pwede nga way ni mabalaan ni Rosal kay mati mayor na siya sang Legazpi, balaan niya na ni damo ng eleksyon agyan na sini or basi na balaan man ugaling kumpiyansa lang nga way man mareklamo sa ulihi. Action firing line. Ano karon kay mayara sa nagreklamo kag ang nagpetisyon, no? Amo ang kandidato man nga napiyerde ugaling hindi iya kontraya sa pagka-governor kundi sa pagka-konsihal iya. Kag dalantaw tanig siguro ti bakod-bakod kag klaro daring ebidensya Amo ning desisyon sa COMELEC mo. Kundi hamal gid desisyon no. Action firing line. Makakas gidayhan si Rosal sa posisyon nga subong iya ginauyatan. Wala pa sang pinal nga desisyon bangod may ginatawag pa na rin nga remedyo May remedyo pa rin nga pwede himuon ining si Governor Rosal. Siya mismo nagambal, no? Hambal ni Governor Rosal, luyag niya ipalabot sa mga supporters niya, ka mga constituents niya, sila niya kalma lang kamo. Kalma, hindi mag-react todo. Kaya ma-duty ko yapon sa konseling opisina bilang governor kag mga-file pa ko sa motion for reconsideration. Action firing line. Mayara pa siya tubtob September 24. Tubtob Sabado agod mag-file sang sining motion mag-action ng pabangkot. Bala pa boran ayhan ang iya sa iga-file nga motion bangod kun basihan ta ang naging desisyon diri sang COMELEC First Division daw klaro nga may pagsupakid sa Omnibus Election Code. Action firing line. Kag kung makakasgid man sa pwesto si Rosal bilang nailiher nga gobernador sang Albay, hindi man diri magkabenepisyo sa pwesto ini nagpetisyon nga si Armugila kamanti napierde man na siya. Kundi ang mga bulos dira amo ang vice governor nga nagdaog. Action firing line. Basi kung kaalyado ni Armugila balang vice governor amo na nga nagserbisya bilang petitioner. Pero ini nga hugada ni mas maayo ni nga may ara nagareklamo mo kag nagapetisyon mo nga aman para mabalantay kung may politiko gid man nga nagasupak sa kasuguan. Aber iran nyo bla. Sa iban nga mga lugar, hindi lang sa probinsya sang Albay. May amo-amo man sila nga natabo, bisan dari gani sa Negros Occidental, di bla?
may mga report man nga amo ni, amo to, ugali ang problema kay waay sa nagareklamo. Action firing line. Vote buying balay na. Ga siling man mga eksperto nga hindi ni makabig nga vote buying. Ugaling kay may pagsupak lang niya sa Omnibus Election Code. Action firing line. Ang COMELEC spokesperson nga si Rex Laudianco nagsiling nga tubtob nga wala ang number 1, Certificate of Finality. Why maisyo bina? Nga may upod nga writ of execution kag entry of judgment. Hindi ni makabig nga final kag executory nga ruling ang desisyon against kay Governor Rosal. Action firing line. Kumana ang muno kong kaina nga pwede pa file sang MR motion for reconsideration ining si Rosal. Action firing line. Alas 7:17 Action Radio Philippine Standard Time. Ang balita pagid duga mga ka-action ining nga balitan di ko man tani gusto nga ipabati sa inyo kay manti bad news di kag makapabukal ni dugo nga sahi sa balita. Action firing line. Sinuabi sa inyo na ang nagapamati subong ang malipay. Kung sugiran ta kamo nga ang presyo sang bugas posible nga magasaka kada kilo 4 ka pesos o kon mataas pa ber. Action firing line. Ang nagasiling sini nga projection subong nga adlaw gin pagwa nila among Federation of Free Farmers Cooperative. Nagligad nga bulan ginmuno ko maning nga balita ni pero subong suliton ko naman kay may bag-ong palayag ining Federation of Free Farmers Cooperative, no? Liwat nila ini pabalos publiko para at least makapreparar bla kag hindi makibot sa ulihi bla. Action firing line. Ang rason bangod sa gihapon sa bagsaka sa presyo sang petrolyo plus ang pagsaka pagid sang abono. Action firing line. Nagligad ang presyo sang abono sumaka 12,000 tub 15,000 nga nagresulta 15,000 pesos, no? Kanda resulta man ni sa pagsaka man sang rice production cost sang 3 ka pesos kada kilo. Ti magamo siling siling sang cooperative. Matupa ang ginatawag nga profit margin sa 4 peso per kilo. Action firing line. Damo na sa mga rice vendors na pagsaka sang presyo nila sugod pa nagligad nga bulan pero bagod damo man sa nagareklamo nga mga customer hindi nila pwede nga ma-maximize ang price increase mga ka-action. Ang local rice variants prices subong, no? Ara sa 38 tubtob 40 pesos kada kilo. May mga bugas banda nga kampiyon ng kalidad. Ti kon kampiyon ng kalidad, ti siyempre mahal man eh. Action firing line. Di na to ang ginasiling nga himuon 20 pesos kada kilo. Ang presyo sa bugas diri sa Pilipinas. Lapit na kita 2023, daw ay man gyapon mayura ho. Nasi kon mag-abot ang tuig 2023, ang kilo malabot na sa 50 o kon 60, baute bugto gidurangos ang patos na mga muna. Munigurong pagbalik naton kaon na mais. Kaon ta kamuti kon inang ginatawag balang nga uraro. Action firing line. Las 7:20 Action Radio Philippine Standard Time. Sa Luanta ang sa lokal naman nga balita mga ka-aksyon. Storyantang STL. Abi lingi kamusto Ang kita niyo. Lingi suwala. Kung magwa kamos balay niyo bla, no kita niyo. STL, di bla? Action firing line. Usuyan yung downtown area sa nga Bacolod. Ang mga national roads sang syudad sa mga kabaranggayan. Ang poste hindi bla mayara sang resulta sang STL. Action firing line. STL sa Bacolod. Oy. Natukiban kag natanopangdan ginman sang pila ka mga halangdon naton nga opisyal. Action firing line. Small Town Lottery STL nga kung wala gani sang permiso halin sa lokal nga gobyerno sang banwa o kon syudad, hindi gid pwede maghala ka pinagusto operar. Action firing line. May konsihal sa Bacolod ang nakatukib nga way gali permiso halin sa LGU
ang operation sang STL sa Bacolod ay gali. Action firing line. Dugay naman nabalaan sa Bacolod noon subong na ni Gimuno. Action firing line. What happened? Ano ang nangyari? Bakit ngayon lang? Action firing line. Ay daw damo mataas kilay sa nihaw. Tinuig ng obserbar sang taga Bacolod baya. Nga bisan din ka lang magkadto nga hilit-hilit sa barangay, may STL gid nga tayanay. Action firing line. Firing line. Subong lang ni Ginmuno, sa iban nga banwa o konsunad way sa dapat hambalan bangod legal. Nga ginkuwaan sang permiso mo. Bala naman sang kalabanan nga ang Super Lucky Bigler Incorporated. Amo ni ang Authorized Agent Corporation para sa STL operation sa Bugos nga Negros Occidental. Pero antes maka-operar dapat may certification nga ginisyo ang PCSO. Ang STL operator dapat magkuha man sang business permit halin sa LGU, halin sa local government unit. Ang balita nga ang SP Sanggo ng Palungsod sa Bacolod nagpasar sang resolusyon ti siyempre may author na agod manduan ayoon ang mga otoridad ta nga usisaon ang mga nag-operate sa STL sa Bacolod kung bala may permit o kon franchise. Ay dugay na nga mga bidulan, no? Kung sang una palang tadi ginimo ni subong tiara ho ga dagsa ang mga nagapataya, okay lang kung may permit pero nagligad nga operation sang NBI dumduman nyo. Sa Libertad blato, di bala may duha to ka mga tawo nga nagkanadakpan, why permit, gindala sa NBI, ginusisa, ginkasuhan, pero pwede sila makapiyansa. Sunod nga adlaw, dasig para sa alas 4, ang kwarta nga ginbayad sa piyansa. Action firing line. Kamo na lang bahala magpadalom da kung di na laging kuha ang kwarta. Action firing line. Base kung may sinuptan man tusla, nga duwa. Kung magkampanya, atos rin nga mga otoridad, kung magmando, atos rin pila ka mga opisyal sang gobyerno, kontra sa rin illegal STL operations, tutuod na. Dapat tutuod, lisa, wala sang pinilian, nga man nakasiling ko ni. Kaya may nakahutik sa akon, kaya may nakapipi sa akon sa rin abaga, ang sa likod sang pila ka mga illegal STL operations. Hindi lang diri sa Bacolod, kundi pati na sa ibang nga lugar sa Negros Occidental, kilalaman nga mga tawo o kon personalidad kag may kapit man sa tagababaw. Action firing line. Base kon hapaw naman balang inyo sa ning operasyon now. Ang guwa sila sa ulihi, kadlawan lang kamo sang publiko, aber dugang nga detalye sa nga balita tutukan tanugay-dugay sa report halin sa BCGC with Action Dale Salazar. Action firing line. Ano pa ba sa nga balita sa bayan sang lokal, Bantugon nga Kawatan. Daw ka nami mati ano? Bantugon nga Kawatan. Sino sa inyo na biktima da sang papangawat sang mga wires blani? Cable, wire ang PLDT sada no ining mga wires blade sa linya sang PLDT pwede na gali magkwartahan kay may saway ina. Action firing line. Ang ginakwa malang nila ang saway ugaling ininadakpan ho nga Bantugon nga Kawatan, grabe gali kapasaway. Action firing line. Nadakpan ni siya sa may barangay Singkang Airport diri sa Bacolod City kag nakuwaan pa siya sang illegal nga droga. Tiuwi, mga wat ka man nga daw pigaw-pigaw ang imo sa ring panimuot kag may kakulba ka nga batsagan. Hindi ka nalang mga wat ka basi kung maalang-alang ka maunahan kasi imo sa ridungan. Action firing line. Pero kung nakayop-yop ka, dula niyang kulba nila. Action firing line. Ang record sang pulis nagapakita makaksong ining suspect ni ginakabig ng ining kung sa mga Tagalog pa bala salot ng lipunan. Action firing line. Pasaway sa komunidad kay damo nagali sang reklamo, damo na sang blatter against sa iya. Nga pating amay niya ginapahog niya
kag pati utod niya ginakastigo niya tinami bla na. Action firing line. Nanakpan siya sa bakante nga lote deres Bacolod iniluti ni dira man niya ginasunog lini. Ang ginakawat niya nga mga cable wires halin sa battery sang PLDT, ang mga battery sang PLDT pagid para nga kuwaon ang saway. Ang saway ipakilo. Action firing line. Kamahal sang kilo sang saway. Di bla? Oh. Pero ang sasaon sang pulis mga kaaksyon ay manarecover galiho nga suspected shabu. Una sa balita. Una sa aksyon. 727 Action Radio Philippine Standard Time. Ano pagkadibasa nga balita lokal? Ari importante giniho. Nano natabo man. Kung dari sa Negros Occidental, may ara kita sa ginatuwag nga Central Philippine State University. Ang CPSU bla. CPSU. Isa ini ka public higher education institution dari sa Pilipinas. Ang main campus niya ara sa Cabancalan City, mga kaaksyon. May mga extension campus sa apang ang balita mo ni nga ang isa sa mga extension campus ni nga nahamtang dara sa may banwa sa Murcia may subo nga atubangon. Bangod magasira ini sang operation, bukas sa mauntat ang operation, no? Bangod sa pila ka mga bagay nga why gid matalopangdan. Action firing line. Hindi gali pwede, no? Nga to koron ina nga sa isang bulutuan, bagod man may ara nga una nga daan ka naga-operate dira nga mga pribado nga eskwelahan. Action firing line. Man sa banwa sa Murcia may mga pribado dira nga bulutuan nga napaidalom sa Commission on Higher Education o CONCHED nga ginatawag. Ibalon ta kung ano ang ginhalinan nga naglabos punto man nga ang CPSU sa Murcia ipasira kung magauntat gid sang operasyon. Ano ang matabo sa mga estudyante nga dira nagabutho kag ang mga manunudlo nga dira nagatudlo. Action firing line. Di kon balikan tang istorya makaaksyon, may ara ko sa nasaksihan nga groundbreaking ceremony mo. Kung di ko magsana, banwa sang Valladolid, CPSU to. No, ato gito ganing presensya ni Santo Committee o Senate Committee on Education Chairman Win Gatchalian. Groundbreaking to sa CPSU man to nga extension dara sa may banwa sang Valladolid ugaling ya. Tinang ginistoryahan to ya ang extension campus sa banwa sang Murcia. Tikon balikan ta makaaksyon ang istorya sini. Damo-damo mo nga mga extension campus diri sa Negros Occidental nagligad nga November 4, 2021. November 4, 2021 lang bot sa lingon way pamalabutan sa katuig ni, no? Si Governor Lacson kag Murcia Mayor Jerry Rojas amo gid nagpanguna sa inauguration sa CPSU Murcia Extension Campus sa Barangay Salvacion, Banwa sang Murcia. Action firing line. Inauguration November mga kakson. Kung isipon taway pagidya ka lapot di isa ka tuig ang operation, ipasira na. Action firing line. Ginasiling isa sang may dako nga bulig sa educational landscape kuntani ini. Diri sa Negros Island, bangod nagahatag ini sang quality kag accessible education. Ang special nga tutok, ang special focus ara sa agriculture, no? Damo sila courses may angot sa agriculture mga kakson. Tinga to sa ni probinsya, agricultural province ini mga kakson kag damo na sang tinad nga estudyante sa nakagraduar sila nga ang kurso nila may angot sa agrikultura. Action firing line. Nagahatag ini sang libre pero quality nga education sa mga negrense. Decente kag affordable education sa mga estudyante diri sa Negros Occidental. May donor na mo sa school site da. May donor na da. Ti ang municipal government gani sa Murcia mga kakson, may ginton over man na mo. Kung di ka magsala, may ginton over da nga subsidy check. Ti kung balikan tang balita nagligad nga November 2021, milyones man to ang bulig sang lokal nga panguluhan sang Murcia sa sining CPSU. Action firing line. Pero ang balita sakit kag subo pamatian ni, no, nga magauntat gid sang
operation. Anong kaundan sang sining hitabo ni man? No? Ibaloon ta may liwat dugay-dugay kay Mayor Jerry Rojas ang Morosya kag kuwaan taman sang panaysayon, no? Ang mismo presidente sang CPSU diri sa Negros Occidental nga si Dr. Aladino Muraca. Action firing line. Alas 7:32, Action Radio, Philippine Standard Time. Pinalamang ato sa mga balita nga dapat ato sa nga pagkatutukan sa ato sa nga pagbangalagad sa saring nga Martes kay Edison sang inyo sari nga palatuntunan. Action firing line. Firing line. Standby, ratsanahon tara ang kompletong detalye sang ato sa nga mga balita pagkatapos lamang sa standby. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa... Thank you. Okay. Unahon ta na nga ito sa mga gabalitor sa live, sa Facebook live nato, no? Sa ato sa account, gabalitor, Toto Rinaldo Poderoso, Rolando Montaño Jr., monitor man na, no? Mayong gabi na, Toto Rolando Montaño Jr., o si Inday Carla Grace, good evening, ginapanamyaw ko lang da akong gidikanan, si Rosario Garcia, kag Mario Garcia, kag kay Lula Karen Nuevos. Happy birthday, Karen Nuevos, hambal ni Carla Grace. Si nung Jimmy Tuga, dara sa may Pro Greenfield, Barangay Tangob, si Rumi Mada, no? Rumi sa Barangay Tangob. Okay. Ma'am Yvonne Boyser, okay, salamat kid. Yvonne Boyser, okay. Inday ati Kimeriman, what's kami ni Otol Juni, Juni Tugar da, okay. Si Johnny Tuga, okay, sa may Barangay Pro Greenfield, kasata, okay, si Tioy, Emilio Hinovia Sr., dara sa may area sa mga Kasilingan, Barangay Tangob, kay Chay Lisa da, no? Mayong gabi. Ma'am Jinky Dialagdon, mayong gabi. Kap Patrick Olak Vallejera, belated happy birthday ka pa, no? Kay Kap Patrick Olak Vallejera, kay Himabaylan City Mayor Raymond Tungsunda, no? Regards na ko na sa iya, no? Batchmate Joseph Ruiz, okay, mayong gabi, si Mon Amiga. Hamal ni Jinky Dialagdon, greet lang sa ako sa ring apo, Austin James Villaflor, si Apil on his third birthday today. God bless, apo. Mommy loves you. Thank you, okay. Joshua Bia, okay. Kay Nang Felicitas Sierra in Carnada, alright, thank you. Kamonitor man, Alex Montesa, Toto Roy Recuelo. Why ka out of town, Toto Roy? Mikota Binji Bantong, Benz. Mayong gabi na. Okay. Ato sa nga live stream, dala na gid, Ana Sinoro, salamat gid. Edi Laos, mayong gabi. Ari lang kami gyapon na, Isabel. Okay. Elizabeth Gamala, God bless everyone, more power. Mary Ann Dioso. Good evening, Kuya Marlon. Pakitamiyaw naman sa mga bata ko diri, Isabela. Kay Mariel Bonbon, Bonoy. Okay. Mal ni Ana, Jinky Dalagdon, kag Star Mayo, USA. Have a nice day. Okay, sige. Kay Sara Maris Flor Diday kag Norfi sa Caridad Subdivision, La Carlota City. Rhea May Ladio mayong gabi action bar niya punta. Sige Rhea May. Kativir, okay, Milano Ligo, Araman Kabayan, Familia Kagalawan, Familia Tabianosa, Family Sinoro, Family Talapiero mayong gabi. Sige. Doc Matt Mayo, Jinky Dialagdon, Walamar, Alex Montesa from Milail Uligo. Diring Alohamiento, Cristin Menyes, Villalobos, Melvin Peñafiel, Jovin Oro, good evening. Live kami diri sa Hermelinda, Mansilingan, kay Dodong kag Wing Estrella. Leia Yangeres Kevel, Talisay, Jovi Munaris, Ray Flores Baryoga, Malumina, okay. Roberto Hiragas, Hiraposco, Caraballo, good evening. Marlon diin na ang hambal nga tag 20 per kilo antes ang eleksyon, 2023 pa kuno tinguan sang DA, tiwaan sang Marcos administration tuig 2023.
Merle Gonzaga. Okay, tamyaw ko familia ni Jinky Dialagdon DSB hambal ni Ana. Marilo Travilla Katinoy, Allen Mar Lingko, good evening. Baby Jane Benedicto, mayong gabi Action Mar, watching FB Live. Dari sa Proxy Side, Barangay Tango, Bacolod City. Kaya natamyaw ko mga family ko sa Barangay Alihis. Regards na sa taga Proxy Side sa Barangay Tangob. Imbong Dio Campo, taga Maaw, nagamonitor sa firing line. Okay. Rochelle Fulgencio Susana, Arama si Paul Spot III. Bibi Gregorio Yolo, good evening Action Marlon, Poblasyon Don Salvador Benedicto. Reyna Fernandez, isa magandang opportunity. Okay. Sige. Jocelyn, mayong gabi. Sige. Ay, damo-damo sa text ni Reyna ho. Sige. Ay naman nagbalik naman eh. Ang taran-taran nga nga monitor, gimpang kuha niya, gimpang senda niya ni. Happy morning, her, Action Marlon. Hello lang to my sister, dira sa Tangob. Mrs. Alvarez, Nits Mercado Herrera, Inday Lina Mercado Bustamante, of Tangob, salamat gid, God bless and keep safe. Regards to my mate, Maria Fe. Okay, sige, palabot ko ni Ma'am Star, ano, sa kay Maria Fe, no, from Minnesota, USA. Warren Ortiz, good evening. Okay. Sige, Benz Pass Buds, Action Marlon, tamyaw ko lang, tiya ko Heidi de Cavera, pwede sang sa imuman Action Marlon, taga 20 na subong amugas, galing tunga lang sa kilo, correct? Oh, baka ka 20, tunga sa kilo. Sa kilo, 40. Muna, dito magpa-into sa mga politiko, ano? Sige, sige. Action Marlon, tamyaw ko lang, tiya ko Heidi de Cavera, pwede sang Ulay Bar, Matagoy Street, Silay City. Mayo lang papamati na kay Kas Apatu. Okay. Sige, balik tayo kay Dugaya. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya,
kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Babatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kani amo kamo na naghatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita lang ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa aksyon radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magutong malawagan kay kadamo mo na si maintra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di amo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ma'am muna kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no nga kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulanong na panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangas ng dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4,
Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makiming kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Gue tak tidur lagi nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Action firing line. Kag pwede ba lang Umbra, mga misteryo, katingalahan,
pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makiming, kag bruha sa kuweba. Pag ng Society Action Radio Philippine Standard Time, ang update may kantanan sa pagsira sang CPSU Banwasang Morsya, dugay-dugay lang, no? Kaya kadamo sa mga hulat sa mga action kay hindi pa available ang communication sang try ta lang kay biyahe pa subong no si CPSU President Dr. Aladino Muraca no kay importante ining may baluan ko nano gid ang pinakarason ka kunano ang matabo sa apektado ang mga estudyante kag manunudlo sa ding pagpasira sang sa ding balutuan. Action firing line. Unahon ko lang ang aksyon na anang patrol kay kadamo sa nagpadala man sa mensahe diyo mga biktima iniguro sa pagpangawat blasang cable wires niyo. Makod mo amo inisa ang laban-laban na mo gid ni siya kag may upod pa ni sa gali na kaplagyo ining duwa ka mga kaupdanan niya. No? Nagligad to surod-surod ang mga reports nga nabatian naton nga may nagakabiktima sang pagkadula sa mga wires ba mga saway bla ni no linyada sang kuryente sang PLDT ga ka dula igo umrahon gali gid pakilo gid kwartahan gid ni Action firing line. ibalawon tabi kay grabing background sa sining suspect nga darakpan ho sa katos sa mga kapulisan dara sa area sang police station 8 mayara sila gali sang lugar gid mayara siya sang lugar gid nga sa diin dara niya ginapatigayo ng pag kuha sang saway kag pag sunog no sang sining ang pagsunog niya pagkatapos sunog na mabilin saway nibla para hindi na sa mabudlayan sa pag pulpog-pulpog pa. Action firing line. Kaya unahon ko na kadabo sa mga nagmensahe niyo kay nasang pag-amudo ko sa linya Action Marlon, biktima man kublaya. Di pwede ka ba magkakanto dara sa area sa police station 8 to. Ibalon ta ni Taldes na sa report sa patrol ta with Action Zell, Mindardo Action Zell, mayong gabi, please come in. Action ni Marlon, nadakpa na isang katapos ng Bacolod City Police Station 8, ang isa ka ginakabig nga notorious na kawatan sa barangay Singkang sa isa ka bakante nga lote kung sa diin diri nila mismo ginasunod ang mga cable wires na gikan sa battery sa nga PLDT agod makuha ang saway kada ginapakilo. Kaya Police Major Joel Porto, hepe ng Police Station 8, ang nadakpan niya si Joel Ariono na 21 anyos ang noted ng kawatan sa nasambit nga barangay. Pahayagan ng Puerto, mayara sang duha pa nga kaupdanan nga lalaki nga tagahandumanan sa Rionen apang nakapalagyo sa kaya sang motorsiklo. Ini ang duwa niya kaupod Action Marlon ang ginakilala man kay alias Nunoy Tikar, kag ni ang isa si alias Negro nga taga-Handumanan, taga barangay Handumanan naman Action Marlon. Kag diri na recover sa suspect kag sa area man mismo ang duha ka battery nga ginapanag-iyahan sa nga PLDT Telecommunication kag isa ka sachet sa nga ginasuspetsuhan siya buka upod ang tutor nga mayara pa sang residue sang illegal nga droga no kung sa diin ginabulobanta may kabugaton na sang sobra isa ka gramo sa Action Marlon. Napalayaga diri sang hepe madamo na sang blatter sa Rioner angot sa pagpamahog sa amay sini pagpangasigo sa iyang utod at kag pagpangawat man sa nasambit na nga barangay. Nadugang pa sang hepe diri isa sa ginapakiluhan sa isang mga suspect ang sa dalan mabini nga junk shop kung sa diin Action Marlon ginabulobanta ang balor sinisang isa ka kilo nga saway sa 380 ang kada kilo. Kagati, ginatingwaan naman sa Police Station 8 nga ma-report na ini sa New Government Center agod mahatagan man sang aksyon ang kasubong nga sininga insidente. Kaga nagpanawagan naman ang hepe sa telecommunications nga nabiktima sang mga suspetsado no kasi no nakuhaan sang mga kable kag kasubong sa isang battery nga mag-file sang kaso labatok sa suspect. Kaga sa piya kabahin Action Marlon aminado man sa Rioner nga hindi na sini maisip kung pilagid bala ka mga batteries no kag wire ang ginkawat nila agod sunugon kag makuha ini ang saway no kag ginako man sini nga ang nakuha nga droga sa iya gid mismo nga possession Action Marlon. So ang suspect sa Action Zell kay damo ka pabangkod diri ara subong sa Station 8. Yes, sa Police
Station 8 Action Marlon. So ma-file ani ini ang sabahin sang Police Station 8 sa regular filing. Pero kinanglan makuha sila sang SPA dire kuno sa bahin sa telecommunications, no, kay hindi lamang PLDT, mas ang Globe, no, na victim sini sa mga suspect. So, ma-file gid sila sa nga kaso diri batok man sa mga suspetsado na sunod diri sa Happy Action Marlon. Sige. Yes, Action Marlon, pamatian naton ang statement ni Police Major Jury Puerto. So, pag nakop may narikogan na droga, verbal tutor. Okay. Ano to yun, sa Oo, ma'am, noted na pero singgang ang tawatan ni si Joel ni. So, sir, asang sa nga line pa niyo sa mga So, karon kung ikat pa mga sinimana, may balita na kami ang pangawat sa Dre. May motor na sila ko mga dala, may pwede siya nga nakapalag yung podyaman. Hindi siya na nabdan din. Tapos damo ni siya blatter sa amin dito. Tapos? Magtataya, ginatay kinapat yun. Ang iyang utod, pwede, nakasigo ya. May blatter dito nga, may grabay nga tao, di nga hindi taga-Dre, natapungol niya. Siga, sa area, di subong na, upos kita iya nga siga. Nag-shift sa pangawat. Marang yung prente itong PLDT, at dito ko ng kilo. Kaya mo na, may katuan naman to. Ano katuan naman to? Kaya may ara na sa may mabini. May ara man da sa may sigas ko nga, nga concept. So, yung report, i-endorse naman sa NJC nga para tagaan aksyon ang mga damsak lang na kapag ginawatan. I-report naman gali, sir. Report naman sa NCC para nga matagang aksyon. Kasi mga kalsyon sa ginawatan, sumunin nga nila mo ka pangawat, kaya nga bakal sila sa ginawatan. Bago pa ito, sir, mga boxer? Nakuha? Ang battery. Battery. Bago ko kayo. Okay. So, sir, di panawagan sa telecom? Ang PLDT dapat ma-file ka ni kaso, kaya ang kaya police ni ma-file, o dapat may complainant sa NDF sa PLDT para ma-file sa ang kawat sa ilang mga linyada sa mga battery nila. Sir, sa dito sila ang report na yung nakawatan sa PLDT. PLDT nito nag-complain sa inyo mga pila na battery. So, wala ko maisip, ma'am, pero may globe ka, hindi nga complainant, hindi ka mga sinulan. So, naka-file na kami mga regular filing. So, may identify naman namin. Kaya niyo, dapat i-file natin Kaya kung hindi natin ma-file, so, regular talaga kung kayong atong complainant ng DT, kasi tao silang nagaan para hindi na-file lang. Action Marlon, naman to ang kabayan sa pahayag ni Police Major Jory Puerto. Kagdi, sa mga ni Action Marlon, gali, may mga salabton man ini ang junk shop nga nagabaton sang ginapakilo nga kinawatan sini nga saway sang mga nagapangawat o kana sang mga suspect diri Action Marlon nga nagkaladakpan naman, no. Hindi lamang diri sa Police Station 8, mangina sa iban mga sakop sang area sang mga police station diri sa may syudad sa Bacolod, Action Marlon. Kung sa tinaga ni Sir Porto bago lang interview mo, siga glini? Yes, Action Marlon. Kaya kilala ko matay na sa Pungulon. Grabe, no? Oo, aman na regular filing nga ng subong, no, kaya subahin diri sa drugs nga na-recover kagati ang kinanglan gid representative diri sa Telco no nga mag-file man sa kaso batok diri sa may suspetsado Action Marlon. Sige, Sel. Action Marlon, amo ina ang balita nga gikan sa patrol ni Section Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action firing line. So nabatian ha ang mga nagapalabot diri sang mensahe sa aton ka nagapabangkot kung anong plastada sang sinang pagkadakop sa ginakabig siga, no? Ti Bantogon notorious nga sahi sang personalidad ti ara subong preso siya sa selda sang Police Station 8 ti iban pagidira nga mga nabiktima sang pagpangawat sa mga wiring battery PLDT wire ano pa ining saway ti kadto kamo sa station 8 kag kinalan pasaka ikamo sa panumungon. Action firing line. Parang at least mapasakaan sang kaso kag pamatmatan gid ining suspetsado ni ngati bisan pamilya gani ho ginapadapatan niya sang kamot. Action firing line. Alas 8:01 Action Radio Philippine Standard Time. Ang balita angot sa CPSU, Central Philippine State University. State University
ginapadalagan sang gobyerno mga kaaksyon diri sa Negros Occidental sa residente na may ara sang Cabancalan City-based Central Philippine State University. Ang maning main campus. Sa una, hindi pa ni Central Philippine State University. Dugay-dugay na nga bulutuan diri sa Negros Occidental. Gin-establish in 1946 pa mo, makin mo si punta. 76 katuig na nga naga-exist ang ining sahi sa nga bulutuan ni ang State University. Galing ka naga-ilis-ilis lang ngalan, no? Nag-umpisa ini bilang Negros Occidental National Agricultural School. Tubtob nga naging Negros Occidental Agricultural College. Kag nag-Negros State College of Agriculture. Nakasentro ko dya sa agrikultura. Tubtob nga naging Central Philippine State University. Action firing line. Kanong balita mga kaaksyon, no? May mga extension classes para sa Bachelor of Science and Agribusiness kag Bachelor of Science in Information Technology dara sa may Barangay Salvacion, Banwa sa Murcia. Ang operation ko sa isipon ta way pa ni matuigan, way pa malawigan way pa maglawig isa ka tuig. Tidak ko gintandi ang mabulig sa ning edukasyon para sa mga sa edukasyon sang Murciahanon students ang oportunidad nga ginatuwag bla para makatapos ang ila sa nga tertiary education for free. Libre. Nawang balita mo kag makabig nga badyo sa residente na para sa mga ginikanan, no? Kag mismo estudyante sa nga CPSU Murcia. Kaya magauntat na ini mga kaaksyon sang operation. Sa sunod lang sang pilag ka bulan nga pagbukas operar. Why gid ginapabot nga magdangat sa ning punto ning ipasira? Action firing line. Ano ba lang kabangdanan sini? Ano ang matabo sa mga apektado nga mga estudyante? Si Murcia Mayor Jerry Rojas kay una na nga interview ni Action John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Kay may papel man di mo kay si Mayor Rojas isa gini sa mga opisyal nga nagpaningguha nga mapahamtangan dara sang CPSU ang banwa sang Murcia o galing kay hindi tani malikawan, no? Hindi gid man tanan nakahibalo nga may ara gali sang dapat sundon kag may kasuguan diri nga dapat sundon, no? Kung pagpatukod sang State University sa isa ka lugar ang paghambalan. Action firing line. Kamanti ang ginatinguan lang niya sang local government sa Murcia nga matigayon ini nga proyekto ni hindi ba lang Murcia mo ang may mga campus extension sang CPSU, no? Sa Hinubaan, sa Ilog, sa Candoni, Moises Padilla, may mga campus na Inigaran, San Carlos, Sipalay, Victorias. Sa Valladolid, way pa naman ba umpisan ang construction? Ano to kung ara na? Basta ang natambungan ko to makaaksyon, groundbreaking ceremony ito sa area dara sa may Valladolid. Action firing line. Isip-isip ta mga duse, no? Ti damo ugaling kay ano man, ang Murcia mga kaaksyon nakahatag na isang subsidy. Silingon financial subsidy. Bulig-bulig ba ni? Sa ring eskulahan niyo. Kag damo na sa mga nagabuto na. Kag mga naga-eskwela na. Makin mga 150 masubra. O galing kay may ara gali sang pagsulundan. Sabayin sang Commission on Higher Education o kon CHED, nagpadala sang sulat mo ang CHED sa kay Mayor Jerry Rojas nagliligad to mga 3 semana na. Nga once nga may ara sang State University sa lugar, maapektuhan gali ning ginagrant nga scholarship, no? Or mga benefits, no? Kaayuhan nga ginahatag sa mga estudyante nga ra na nagabutho sa private school sa bahin sang Murcia nga napaydalom sa CHED, Commission on Higher Education. Ara dang Central Philippine Adventist College mo. Nanong plastada man nga ang idalibugan ko di
nga ang waay ini dayon mahibaluan antes pa naman sugdan ng konstruksyon sang eskwelahan nga ti kanugon, di ba? Kanugon 150 ka mga estudyante, damo na. Kaya nakaumpisa na sila sang eskwela ho. Ano matabo sila sa ila sa ulihi kay manti. Iuntaton ang operation, no? Pabati ko lang una, antes takantuan kung mga available na aksyonan, itry bidra si Dr. Aladino Muraca. Kay base ko nag-abot sa Bacolod kay nagabiyahe pa siya papuli diri sa Bacolod City. Base ko mga available na siya. Kuhaan tagin siya sang statement kay bati siya ni presidente mo sang CPSU diri sa Negros Occidental. Pabati ko anay, no? Ibabati ko ang kaina interview ni Action Jan Diaz kay Mayor Jerry Rojas mayangot sudi. Yes. Amo gina ang desisyon subong nga hindi tagit na mapadayon ang CPSU sa extension class ng Murcia, mauntat kit ang pagsustener sang scholarship grants ng ato ng mga kabataan labi na sa pribado ng eskwelahan sa duwa ka eskwelahan sa Mingwan kag sa Sipak, no. Ang aton estudyante sa SEPSO 151 kag ang aton sa private school subong we have 1,900 ka kabataan sa duwa na naka eskwelahan, no? So amo nang ilalay this is a national issue, no, comes from the national level. Nga if you have a state college in your LGU, definitely ang pagsustento nila sa mga pribadong eskwelahan pagi sa scholarship grants and CHED. Madula gid kay tigin na gusto nila ang kabataan mag-eskwela lang gid sa CPSU. Amo nang ilang regulasyon. Pagka nagstorya naman kami ni Dr. Muraca sa CPSU kag nakita man nila ang realidad, no. Nagmeeting ako sa parents kag kabataan man sang taga CPSU, no. Kag of course dad natural masubo sa bahin man sang aton mga estudyante labi na sa mga Iloy kag mismo sa akon nga as mayor kay kita gina nagpatigayon nga makabutang isa ka state college sa Banwa sa Murcia. Pugal taman nga may ara kita da state college kag university pa ng Central Philippine State University. Galing tungod sini sang layi na nabato namon nga sulat nga according sa ila, hindi gid kuno pwede as long there is a scholarship grant sa private school, madula gid ang ilang grant if there is a state college run by the government sa isa ka LG. Action firing line. Kabahin lamang ang mga kaaksyon sang palayag ni Murcia Municipal Mayor Jerry Rojas ti subo man para sa alkalde kay manti isa na siya sa nagpaninguha nga mapahamtangan na sang central CPSU nga buluthuan, no. I-try ta tinguan ta makaksyon ang presidente sang CPSU Dr. Aladino Muraca kon bala may ari pa sang remedy, may ara pa sang pwede nga mahimo di nga masigi-sigi lang or madayon na gid. Karkulo ko do madayon na gid ni ang pag-stop sang operation kay manti may sulat na ngagin padala sa ila ang Commission on Higher Education. Action firing line. Ang hulaton tani kon anong matabo, no, sa mga apektado nga mga estudyante. Online sa firing line. Kapunta Dr. Aladino Muraca ang presidente sa CPSU diri sa Negros Occidental. Doc, mayong gabi Doc, si Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Mayong gabi, sir. Action Marlon na Doc sa Action Radio Bacolod. Sige. Mayong gabi sa tanan na tagpalamati. Yes, Doc, gintawgan tagig ka kay nasubo manibat sa gon natabo bla dito sa may Banwa sang Murcia angot sa extension campus sang CPSU tani damo ang na benepisyo dere nga mga estudyante. Pwede mo kami masugiran, Doc, palabatit ta kon ano gadang pinakarason siniman kag may chance pan ayhan nga masige ning operation? Ang major gina consideration nga gin nadabla ka private nga academic institution ang Central Philippine Adventist College kag ang Catholic Mingwan College hindi makabaton sang scholarship grant nga ginagrant sang CHED nga para nga inang estudyante nila tanan masabat bala ang tuition fee. Kung ang presensya sa CPSU ara dara ma-disqualify sila. Okay. So ang preference na nga ginpaboran na lang ang damo nga hindi mabudlayan sang sa
number estudyante sa CPSU nga pila pa lang kabilog. So amo nang natabo nga nag-decide si ang LGU nga i-close na lang gid ang Murcia nga CPSU. Aha. Oh, so subo-subo nga balita. By the way, Doc, balikan ko lang. Pila ang estudyante dira subong sa may CPSU Borsia kag san o gid gani nag-start ang operation? Ang nag-start na siya ang operation sa last year pa. Ang total na nga number sa estudyante hindi ko masiguro pero 141. Aha. 141 so madamo-damo. Haabot sa kwan. Sa ginbono mo nga private atong SIPAC kag ang Catholic Menua damo-damo to yung estudyante nila. Sa akon pagka intercept sa balita daw mga 1,900 na ang estudyante nga gabaton sang grant halin sa check. Aha. Ari, anong matabo? By the way, sige pasabong ang pag-eskwela sa mga estudyante o kunway na? Sige na hindi naman mapabayan kay gina-absorb na sila sa income ang flexible learning kag hindi gina namon pwede pabayaan sir ang kuan ang mga estudyante kay pag-graduaton gina namon kay obligasyon gina sa CPSU para nga hindi ma-isolate ba lang estudyante nga hindi sila makatapos. Aha. So ang 141 ka mga estudyante sa CPSU Murcia ginbono mo masigisiging ila sa nga pag-eskwela, pwede sila magka-transfer sa ibang sa mga CPSU campus? Actually, gina-absorb na sila tanan sa main campus, sir. Dason ang himon na namon para hindi sila mapundayan ang mga faculty, dason kung may mga laboratorio siya, sila sa main campus, dason daw itimpahon ang flexible learning, i-adapt na naton para hindi sila mabudlayan. Aha. Balikan ko lang Sir Doka kay do medyo utod ang line ta kaina. Murcia is layo ang kabankalan free ni ila sa board and lodging kag transportation nila basta mabudlayan sila sa ulihe. Ang natabo na sa Monistoriana ay nag-offer na to ang main campus nga ang tululugan to free dason ang matabo kung dalon gid man to sila mga tagpila ka adlaw nang ang LGU sang Murcia bulig man may salakyan man dason mabulig man ang salakyan sa CPSU para hindi gid sila mabudlayan. Aha. San ogid ayhan sila masaylo? Actually ko na nang sa subong kay gina-adapt na to na ang combination sa anytime na kung ang subject nila daw kinalamang sang laboratory support ang facilities ato na dito sa main amo na siyang pagdala pero kung daw kaya lang manada nga kuan nga hindi man sila pagdalon para hindi mabudlayan ng estudyante lang gid sila ani. Aha. But silingon makatapos sila sir. Aha. But silingon Dok may course nga ari diri sa Murcia campus nga uay dara sa Kabankalan. Ano sir? Hello sir. Bali kun ang kurso nila diri sa Murcia magsaylo sila sa Kabangkalanda, masigi na lang course nila gyapon nga ginkuha. Amo gina sa Japan sir kay kung agribusiness na da kag IT, amo man na Japan ang kurso nga ila maintain. Aha, sige. Okay, balikan ko gimuno mo atong kunara ang presence sang CPSU dara sa area sang Murcia, hindi ma-sustain ang scholarship grant sa duwa to ka mga private schools. Now pabangkot sir is before gin construct ining eskwelahan sa CPSU Murcia, why ini sir mabalaan nga hindi pwede? May mga provision na sa akin na deliberate man na ni. Nag-agi man na sa inang sa public hearing. Daw wala na sa nag-evolve nga problema abi kay wala na siya na nakuan bala ng ganing tawag sina. Daw abi namon daw wala lang problema pero amo nagali may provision ang such nga scholarship grant nga kung magsulod ang ICUC, makuan gid ma-disqualify ang private kagkaluoy man sa ila. Okay, sa Murcia. How about sir, iban nga mga extension campus ang CPSU diri sa Negros Occidental, why man niya problema? Pareho sa Murcia. Natabuan lang gina sir ang Murcia kay may existing private nga college nga ara na amo lang ginang Murcia ang na budlayan. Okay. So kung magbiya na mag-stop operation ang CPSU Murcia, ano ang plano sir sa silang structure sa area?
ang kwan siguro ang LGU daw may mga plano man sila. Kay existing man nga daan nga lagin improve. Ang kung may iayo gid man nga partneran ay makuan na kayo ang plano nila daw imo nila nga daw ina balang partnership sa TISDA bala sir daw mo ng plano nila pero ay subject pa man na sa ilagi concrete nga move. So far daw mo ng maximization sa structure nga gina-target nila. Okay. Mga pilagid gadi subong Doc, ang extension campus ang CPSU diri sa Negros Occidental, mga pilagid nga kabugusan. So far ang kadamuon sa campuses sa CPSU kuan sa mo ng tani 12 na siya nabuhin ng Murcia 11 pero ang dulid kuan pa na ang category sina extension class pero leading to extension campus tama sa mga 11 gid tanan. 11 tanan. Kalakip na ng Valladolid. Kaya ang Valladolid, Doc, nakaupod ko na sa groundbreaking ceremony, nagliligad mo? Ano ang category tani na sir sa dulid kag mo siya parehas na kay workout mo na nga mag-extension campus gid. Okay. Ang dulid kay wala sang colleges bala nga ara sakop sa Banwa, tiway na nga problema ang dulid. Yes, why sa problema? Anong status ang project, sir? May ara na kita bulan or year nga masuguran ang construction das dulid? Sige na sab mo sir nang matapos sa gani guro ang 8 ka classroom ining October or November. Oh, good. Bayo kay madugang ang kuana. Madugang pagid ang damo sir sa mabinipisa na gid nga mga pobre man. Gani man Doc, no? Anyway, Doc, anong imo sa mensahe, Doc, sa ginikanan silang affected nga mga estudyante sa Murcia? Kaysang nagligad nagmeeting kami, ang gin-assure ko lang gid sa mga ginikanan nga ang Central Philippine State University hindi gid magpabayaan ang mga bata nga enrolled sa karon sa CPSU kay alalayan gina namon nga makatapos sila nga hindi man sila mabudlayan. Yes, sige. Amo nang makumit gid na ako as president kay bangod obligasyon gina namon nga tatapon sila hasta nga makatapos kag maging nang successful sila sa uli nga panahon sa pag-take man sila sa kurso nga aging kuha nila sa university. By the way, singit ko lang, Doc, kami nag-question dere, siguro ginikanan man pwede sila makapili sa campus nga siluhan nila, inang malapit-lapit ko na sa Murcia? May ara option man na sila kung malapit-lapit lang, kay tiko ang pinahinigaran, pinakalapit, pwede man sila kapili. Okay, mas mayo, Doc. No? Sige, Doc, makontak ko si mo liwat sa sunod nga adlaw para nga manuunta ko nano ang sige sir salamat gid sa pag-imbitar sir sa imo programa kag mayong gabi gid sa imo kag sa tanan nga tagpalamati sining imo programa. Salamat gid Dr. Aladino Moraca, Action Firing Line, ang presidente sa CPSU Negros Occidental, mga ka-action, no? Why lang gid amo tong mundo ko kay inabla, why lang gid matalupangdan or matukiban nga may provision gali, no? Nga dapat kung may ara dada sang private nga bulutuan sa lugar, dapat way da sang CPSU, no? Kay maapektuhan ang scholarship grant, no? Nga ginahatag sa mga estudyante sa sarang private nga bulutuhan. Action Firing Line. Hindi man guro magsalingta nga nugon, no? Hindi man mawasi kag manginwala na lang bala sampulos ang pagmaningwa sang local government units kay why man sang taga Murcia guro nga nagapaabot nga amo ning madangatan sang sarang CPSU Banwas Murcia ho. Action Firing Line. At may plano ba na ang alkalde sang Murcia mag-action sa sarang istruktura na pananglit nga magbiya na gida kag mag-close na gid ang operation naguntat ang operation sa ding CPSU Murcia Campus, mga ka-action, no? Way kabalakan ang iban nga campus sang CPSU diri sa Negros Occidental kay manti hambal ni Dr. Moraca ang Banwas ang Murcia man lang ang nagka-problema. Action Firing Line. Budlay kon nakasugod ka na eskwela bla, kag masaylo ka sang eskwelahan, labi na kon halin ka sa Murcia, kapuli ka sa Murcia,
maeskwela ka sa Kabangkalan, ano bala akalayo sinang biyahe mo kada adlaw? Action firing line. Budlay, galing kay Bante, hindi man pwede nga maguntat ang estudyante kay naka-umpisa na sa pag-eskwela. Action firing line. Firing line. Sundon ta lang ang development, ang update sa nga balita, importante din nga may baluan sa ato sa mga kaaksyon na binas sa ginikanan sa affected students. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluwan sang bloater na plus. May nakogid nga mabulig para mapunggan ang anuman nga sahi sa Maratian. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Live stream, balikan taraya ang gabaritor sa ato sa ding live stream, okay? Sige, masaka-saka tas babaw. Dariwa, kayo daw na po naggadugang eh. Okay, sige. Okay, kayo sige, dariwa. Marisa Alcala Francisco, Barangay 13, Porac Boulevard. Okay. Larry Basanta, mayong gabi, Kakson. Tag 20 na subong ang bugas. Oh, okay. Basta ko lagi na. RJ Gantalao, Vista Alegria Aro. Okay. Lorena Gila. Okay, shout out Family Gila, Progreso Barangay Takuling. Kung nilaparan, monitor kami di sa Pandanon DSB. Kent Herongka. Siga Gogoro, Hambalya. Oh, mugito pati pamilya yakin na sa Stigo ya. Virgil Penda, monitor always. Celine Holmes, more power and keep safe always. Axomar. Sige, standby. Babalik pa tayo dugay. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang ibang nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binang-pinago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari ng mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan!
Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sang mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, nang si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara ganyan na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, sigang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio, sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share.
Tinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinta sila sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na compose na eskwela. Primary kag secondary kang na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisilin ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abri ko. Pizza lang, agi kaya nga mo ito. Imanak lang. Dako ng bulit siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Ang City Health Office ako na si H. Oma Kakson, gina-validate pa ang report nga may napatay o inano. May report nga may ara sang nagtaliwan kid, no? Sa bangod sa kolera nga ginatawag. Kadalikado man sang kolera, no? Dito sa Iloilo, sa residente na Makaksyon, acute gastroenteritis to ang nag-igo sila to kadamo-damo sa mga pang-igo to nga mga pasyente. Plus, ang CCTV Traffic Patrol, Bacolod CCTV Traffic Patrol program na talana nga ilansar sang lokal nga gobyerno sang syudad. Action Radio City Hall Report. Initanan nga mga balita pamatian ta sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale, mayong gabi, please come in. Action Mark, inasang udto may ginpo si former Bacolod Councilor Attorney Cesar Distrito angot ini sa isa ka cases no nga may rasang napataya bangod sa cholera allegedly no kay sa initial natong information nagdangop ang pamilya sining nagtaliwan kay former Councilor Distrito para magpangayo sang Bulig Action Marlon kanti mo to kay na ginpost niya sa sining social media accounts allegedly nagtaliwan bangod sining masakit nga cholera. Pero sa pagpakig-angon naton kay Dr. Grace Tan ang pamuno sang Environment and Sanitation Division sa Bacolod City Health Office, wala pa yan nagdangat sa ilang report ining information nga ginpost ni former Councilor Distrito kag subject pa sa ila sining validation action Marlon. Kay kung madumduman mo
ang isa gid lamang niya ang confirmed case according kay Dr. Grace Tan kag nakagwa niya sa hospital ining nag-positive sa cholera. So boss nga daw ang muna i-update naton kung bala matuod gid man kag confirm ining pagkaliwan no sa ka persona nga wala pa nato nabiluan kung babayi o lalaki kag diin nga barangay diri sa may syudad sang Bacolod. Kaya na padayon sa gihapon nga panugyan sang CHO nga dapat pusisaon gid ang ginainom nga tubig kag ang pagkaon nga ginatimo Action Marlon no nga sigurado kung dapat nga safe kag matinlo para malikawan ining balatian nga cholera. Pamatayan naton ang tingog ni Dr. Grace Tan sa Bacolod City Health Office. Ang cholera ta isa lang ang confirm. Mabuhi ito siya yung amon ginpost. Ipa-validate ko lang danay. Pang babangita ko lang kaya hindi ko kabalo kung na-confirm sa ako niya nga cholera alive. Maria wala na to cases sa dito nga area. Ipa-validate ko lang kung different na siya or di na siya dapit. Kasama to ang tingog ni Dr. Grace Tan sang Bacolod City Health Office no te amo to niya nga confirmation nga subject for validation pa ining ginpost ni former councilor distrito no kay base bladamo ang alarma may mga nag-share man sang amo nga post Action Marlon kag timbaga sardi man ini nga warning sa publiko nga dapat hindi pag baliwalaon ang ang masakit nga cholera bisan yari kita sa tunga sang pandemic kag nagasigiman ang kasaka sang kaso sang dengue cases diri sa may syudad sang Bacolod. So dahil separate man toya lain man toya atong 37-year-old nga babayi no nga nakagawa na sa ospital ay man toya nga kaso. Yes, separate sa Action Marlon nga kaso kay tiya mo tong paglaro ni Dr. Tan. So para mo lang tiya ang confirmed nga case nga record sa Bacolod City Health Office buhi tuya no atong una nga nag-positive sa cholera kag tiining nagdangop pa ina kay former councilor distrito allegedly nagtaliwan kuno ang ina sinang himata bangod sa cholera. Pero subject pa ni for confirmation kag verification Action Marlon kay kisa ang reporting bala sa Bacolod City Health Office sa aming mga nagaka-delay sang pila ka adlaw ang test nga officially ma-put on record sa ila sininga documents dira abi nga may ragid man sang confirm nga kaso nga nagtaliwan bangod sa cholera. So buwas nga adlaw ti ibalo naton kay Dr. Tan kung meron siya sang update kag development regarding sang sini nga kaso Action Marlon. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, mayara sang bagong nga program ang Bacolod LGU nga natala na ilansar sa masunod nga mga inadlaw kag subong yara sa testing phase nga ginatawag o kon dry run ining program sa tunga sang Bacolod City Public Information Office kag Bacolod CDR-RMO nga ang pagkatawag ni siya Action Marlon bilang BCB CCTV Traffic Patrol. Sa diin ang pinaka-purpose ang mga lugar or mga dalanon nga may sang heavy traffic no nga ma-eksperyensyahan sa sulod sang sa aga kag sa gabi amo na siya ang iga-stream no via Facebook page sang BCDPI o Action Marlon. According kay Dr. Ana Maria Larni Pornan ng head sa Bacolod CDR-RMO, plano nga stream ang traffic situation sa syudad 7 a.m. to 7:30 a.m. kag sa gabi amo na siya ang 5:30 sa hapon tubtob lasay sang gabi Action Marlon. Actually may ana sang example sa page sang BCDPI o Action Marlon kati sila nga Facebook Live makita naton ang mga dalanon no kung sa diin nakatutok ang camera kaya ang ginausa diri ang camera connected ini sa Kaban Center dira sa may old City Hall kag mera sa mga nagabantay nagamonitor kung nga mga lugar ang heavy traffic. Pero ang pagklaro diri ni Dr. Pornan hindi na siya pwede nga ma-simultaneous o kondulungan nga ipakita sa publiko ang tanan nga mga dalanon nga subject sila sining monitoring kag streaming bangod nga bulubudlay ina kumbaga Action Marlon from one street to another street kumbaga pila man ka mga dalanon ang ipakita pero hindi dululungan no. So sa karon dry run ang ginapatigayon sang BCDPO hawpod man ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office kay ti amo gini kuno ang duyag no ni Mayor Albi Benitez nga makitaan sang publiko ang mga lugar or ang traffic situation sa syudad sa Bacolod sa ginpang mention naton nga oras nga mayara sa aga kag mayara man sa gabi. Pamatayan naton
ang head sa Bacolod CDRRMO, si Dr. Pornan. Ang balo ko 5:30 sa hapon kag sa aga bala mga before 7 to 6:30 to 7 I think or 7:30 yung peak bala rush hour. May specific lang nga area do kada oras sa oras sa mention mo. Nang depende kung makita sa CCTV kundi na pinaka-heavy I think amo na yan naman. Pero ay pa ko kabalugid kung ano exactly ang plano ni Scam. So ano na sila sa amin coordinate na sila sa amin for the CCTV. Balin CCTV dito sa Command Center. Sa Command Center naman na CCTV sila ga-connect na mo ang connectivity bala ang internet kay para hindi ba utod-utod. So gina pa ano ko pa by that time namin man kay amo na oras wala pa na office. So do tayo pa lang ka sa internet. Oo. Pero hindi na pwede doc simultaneous doc no? Hindi siguro pwede kay kung mo simultaneous ka ang camera gina-focus na mo for example gusto ko makita Lacson Gatuslaw ang Lacson ano abi nga street no kung sa Galakson abi so i-focus na naman sa Galakson kag tapos kung gusto niya tanaw naman ang lain naman na area ano naman na kay kung gagmay hindi mo siya makita kung damo bala na camera so one at a time lang din siya. Oo so I don't know kung anong plano ni Scam kung sa iluya then siguro may voice over sila. Action Marlon, nabatian si Dr. Ana Maria Laarni Pornan, ang head sa Bacolod CDRRMO. So hula-hula to na ang official launching sang singing program para at least additional man nga information sa mga motorista. Ilabi na sa nag-travel kada adlaw sa mga estudyante nga nagkadto sa eskwelahan Action Marlon para sa face-to-face classes kag para man sa mga empleyado. Mga update kag balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat Action Dale kadamo sa mga balantayan nga plano no sa lokal nga gobyerno sa aton sa nga syudad ti ang pangako sa bag-ong administrasyon change mo di ba? Action firing line. Ti dapat gid man ilisan ang dapat ilisan. Ang pamangkot ko lang, ang Halandomon Tower mailisan manayhan. Action firing line. Ano nga naga-propose nga kwaon na nagapalibot blada sa Halandomon Tower. Kami naga-propose man nga kung pwede, ilisan gina ang istruktura sa Halandomon Tower. Action firing line. Kalabay kadaksonan, kasiga panaway. Why na? Kabay pa nga hindi na mabungguan sang Koreano Action firing line. Imo-imoan naman sang Bacolod nun or sang mahilig social media sang kolokinarton bla makin mo imo ya sang pagtabo to sa insidente nga pag bunggo bala to sa salakyan kinamaniho sang isa ka Korean national pag dason nga adlaw damo na sang Laragway nakita social media nga si King Kong nga nagatakla sa Halandomon Tower. Action firing line. Ang Teenage Mutant Ninja Turtle kakabit-kabit sa Halandomon Tower. Action firing line. Dapat nang i-change, no? Ulatonta. Action firing line. Alas 8:49 Action Radio Philippine Standard Time. Madidalag on nga bukas ang ika-36 nga Negros Trade Fair. Ngagin pangunahan sang ato sa mga opisyal gikan diri sa Negros Occidental full force, no? Ang kalabanan gid mga opisyals naton gikan diri sa Negros Occidental ato gidto kay man uhaw man tuod mo sa saring Negros Trade Fair ang mga kaaksyon ta partikular sa mga mahiligid, no? Mamakal sang nanari-sari nga mga produkto nga halin diri sa ato sa nga probinsya. Action firing line. Si Governor Bong Lacson Macacson ang abigid sa mga saksi sa pagbukas sa ika-36 no? Nga Negros Trade Fair. Kay ang last nga Negros Trade Fair Macacson naginiwat to sa may Makati sa Glorieta Activity Center nagligad nga 2019 mo tiya mo itong ika-34 Ti subong ari kita sa 2022, ika-36 na nga Negros Trade Fair.
mga kaaksyon. Tika bay unta nga mapaayo pagid ni sa sunod nga adlaw. Action firing line. Mapasanyog pagid labi na ang income, no? Ako gapati ko nga dako-dako ni ang ma-income sang mga producers nga nag-display, mga banwang sunod nga nag-display sang ila sa dita sa tagsa ka mga ginapabugal nga produkto kay man sa desiling tara duwagid ka tuig gaway ini masaksihan bagod sa COVID-19. Action firing line. Alas 5 akon las sa 8:51 Action Radio Philippine Standard Time. Standby. Objective, balanced discussion, fearless comment. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politika. Okay, si Louie Aldas Sr. Ka-action, good evening, monitor ko di sa Metro Manila. Okay, Bebe Gregorio Yolo, arama si Billy Albay, good evening, Action Marlon, monitor man Permia. Salamat, Ged. Thank you. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents
lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na naging hatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silporte ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita lang ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di amo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng muna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no nga kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang binsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba niya, mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed ka mo kami amo ka mo na naghatag sang ni God. September 2022. Kaupo dari kay Action Nelmar Madara with Action Christian James Minares sa Technical Control sa News Center Action Undefensor. Ako naman Action Marlon Hervoya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio.